Bombo Business News. Ginpangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang paglunsyar sang Benteng Bigas Meron Na sa dapitan Dipolog kag Zamboanga del Norte. Ini ang flagship food initiative ni President Bongbong Marcos Jr. nga nagahatag o kung nagatuyo nga mahatagan sang barato nga bugas sa mas obra 15 milyones nga Filipino families sa bugos nga pungsod. So nasa Tiglikom, nagpain ang programa sa sindikalidad nga bugas sa balor nga 20 pesos kada kilo para sa mga kwalipikado nga pamilya sa dapitan, Dipolog kag 25 naman ka mga kabanuhanan sa Zamboanga del Norte. Lakip sa mga prioridad nga benepisyaryo among 4-piece households, senior citizen, mga may kasablagan, solo parents, mangunguma, manugpangisda, minimum wage earners kag transport workers. Kabahin man sa inisyatibo ang pagbulig sa mga local producers. Direkta man yung nagabakal ang National Food Authority kon NFA sang humay halin sa mga mangunguma antes ni iga halin kag ipanagtag bilang subsidized rice sa mga kadiwasang Pangulo outlets. Sa ato nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate, ginbasa natin sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa CONBAP, kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa CONBSB kahapon sang hapon, Disyembre 3. Magabalik ang transaksyon alas 9 subong nga aga. Para sa reference rate, 58 pesos and 92 centavos ang baylos ng US dollar, 7 pesos and 51 centavos ang baylos ng Hong Kong dollar, 45 pesos and 9 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 57 centavos sa Saudi Real, kag 67 pesos at 93 centavos para sa euro.